COVID-19 cases ang Negros Occidental samtang duwa naman sa siyudad sang Bacolod. Sa pinakaulihing nga dato sa ipagawa sang DOH-6 sa kahapon nga adlaw, ang Western Visayas ang may 37 ka bago nga COVID-19 cases. Sa Negros Occidental, duwa ang nagpositibo gikan sa Calatrava, isa sa Pontevedra, isa sa Binalbagan, duha sa Himamaylan, tatlo sa Kamankalan, isa sa Talisay, isa sa Silay, isa sa San Carlos, duha sa Sipalay, duha sa Siyudad Sambago, duha sa Manapla, isa sa Murcia, isa sa Valladolid, kag isa sa Hinigaran. Duha naman ang nagpositibo sa siyudad sang Bacolod. Ginreport sa DOH-6 nga 27 ang bago nga nakarecover sa Region 6, 18 diri ang mga Negrense COVID-19 patients, samtang isa ang nag-ayo sa Bacolod. Sa kabugusan, ang Western Visayas ang may 894 ka COVID-19 cases, 546 ang nakarecover, 332 ang active cases, kag 16 ang napatay. Liwat nga nagpanumdo ang Negros Occidental Police Provincial Office o nokpo sa publiko nga hindi magkalipat sa pagsuksok sa face mask. Suno kay nokpo Officer in Charge Police Colonel Romy Palge, hindi magduwa-duwa ang kapulisan nga dalo na mga ini sa estasyon sang pulis kung masami nga ginasaway, kag dugang pre Palge hindi dapat pagbaliwalaon ang health protocol nga ginapatuman sang gobyerno bangod iniya makabulig agud matap na ang paglaptas sang COVID-19. Naibaluan una pa lang nga semanas ni Palge sa probinsya, nagpanghatag ini sang face mask sa mga tao nga wala nagasuksok ang pangyara sa publiko nga lugar. Nagligad nga lao mismo si Presidente Rodrigo Duterte, nagmando nga dakpo na mawala sang face mask kag dalon sa estasyon sang pulis. Umpisa subong adlaw Hulyo 24, temporaryo nga dumilian ang mga bikers nga makasulod sa siyudad Sambago bilang tika nga gun mapahaganagan ang kaso sang COVID-19. Base sa duha ka pahina nga Executive Order No. 46 ni Mayor Nicolas Yulo, agin pirmahan Hulyo 21, iya ginpahayag nga may roadblocks nga ipahamtang ang mga kapulisan sa mga borders ng syudad. Duha pa ni Yulo, ang mga local bikers amo lamang ang tugutan apang kinahanglan nga magpresentar sang proper proof of identification nga residente sila sang syudad kag magtuman sang minimum public health standards pareho sa social distancing kapag suksok sang face mask. Una diri duha ka mga bikers sa siyudad San Talisay ang nagpositibo sa COVID-19 kag nakalaton sa tatlo pa ka iban. Temporarily, just to, makuwanta lang ang anxiety sa tao. Kasi, baro ka, nami mantanig na nga sport, pero hindi ta malikawan. Apat dito ang nagpa-positive na biker. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Nicolas Yulo sa siyudad Sambago. Ginaprobahan sa sangguniang panlunsod sa Bacolod kahapon nga adlaw ang resolusyon na gin-author ni Councilor Benecito Novero nga nagagingyo sa extension sa pamunuan sa Department of Education para sa padayon nga paggamit sa mga buluthuan bilang quarantine facilities. Suno kay Novero, chairman sa Quarantine Center Action Team o QCAT, kinahanglan sang syudad nga si kasuhon ang among inisyatibo antes pa man ang Hulyo 31 agin kasugtan sang syudad kag DepEd base sa unang pirmahan nga Memorandum of Agreement kon MOA. Dugang pa ni Novero, plano man sang lokal nga panguluhan sang Bacolod nga himuon o kon hingyoon ang bulig sang National Interagency Task Force agud sa tuyo nga mapahapos ang mga proseso. Suno pa sa konsehal ang padayon nga paggamit sang syudad sa mga eskwelahan bilang quarantine facilities amo lamang ang nagapanguna nga solusyon agud malikawan ang paglaptas sang virus kag malikawan ang duga nga problema sa COVID-19. Urgently, ipadangat naton to sa National IATF kay ang aton kontrata sa DepEd hasta lang July 31. Karon kuno lapuwas sa July 31 kag wala na ta quarantine centers. Dinta ni pamutang ang aton quarantine. Kabahin sa ang pahayag ni Councilor kag QCAT Chairman Renecito Novero. Sa ibang baraton nga balita lokal, nagbato naman sa proyekto sa idalom sang livelihood program halin sa gobyerno probinsyal ang mga Senior Citizens Association sa siyudad sang Kamangalan, San Carlos kag Banwa sang Hinumaan. Personal turnover ni Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial ang photocopier units para manegosyohan sang grupo kag makadugang sa ila income. Sunod kay Provincial Social Welfare and Development Office Officer in Charge Merly Garcia, may mga assigned personnel nga paghahanason kung paano mag-operate sang sining nga makinarya kag mapasiguro ang proper maintenance. Ini nga proyekto ang ginbaton sa mga LGU, sa mga social welfare officers sa mga local government units kag mga presidente sang tagsa kamasya Federation of Senior Citizens Associations sa sining nga mga lugar. Kag sa katapusan nga balita lokal, magapatigayon sa ground survey ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Kabankalan, Negros Occidental sa Hulyo 27 tutob Hulyo
30-2020 para sa pagdihon sa City Local Public Transport Route Plan. Sunod sa City Government of Cabancalan, kabahin ini sa pagtuman sa direktiba sa Department of Transportation kag Department of Interior and Local Government paagi sa Joint Memorandum Circular No. 001 Series of 2017. Ini nga plano ang igasumite sa DOTR kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa ground survey, may team nga magapondo o kung magapapondo sa mga salakyan nga nagalabay sa Biniquil, Talubangi, Southland, Gaisano, kag Land Bank intersection agud magtipon sa mga datos. Ini nga survey ang nagasakop lamang sa mga salakyan sa syudad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Healthy ka pa. Licensure examination sa bulan sa Setyembre ginkanselar sang PRC bangod sa COVID-19. Samtang Duterte wala nagatalakay sang tiyatsa sa iyang gabinete. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Check is brought to you by Decoder 40. Okay. Sige. Yes, Action Boy. Good morning, Liwat. Kay sa aton mga ka-action nga nagaupod sa aton subong nga aga. By the way, Action... Sige. Tatamihan ko lang anay ng migo. Kabla kay aton gining avid listener bla. Si Jose Vicente Estimar. Good morning. Yes. Good morning. Kay Susan Jaime Allen. Susan Jaime Allen. Good morning. M. Samoso. Kag kay... J. Katrina Dinson. J. Ka, good morning, Inday. Sige. Action, ha? Sige. Sige. Ngayon, Inday pa na yan mo. okay. Yes. Kaya ginag-greet ko an Action Boy. Happy birthday lang kay Arabella Grace Esteler. 16th birthday niya, Action Boy. Oh, sweet 16. Yes. Kaya saya tito nga si Michael J.R. Casiple. Birthday man Birthday subong man? nga adlaw. 16 man? Hindi Awa, tito Tito yagan. yagan, di ba? May tito ba lang kung isa nga magulang ka pa? Yes, ako muna. May May tito ko. Magulang ka pa? Magulang po kasi 1 year lang man. Okay. So, happy birthday! Enjoy your day! Kag sa itong mga action ba? Abi, ikaw naman da ba, sabi? Dali lang. Makakita mo da? Makita ko ni siya, kuha ko lang, tumok lang ng mga katingalahan. Di ka dampi naguntat? Sa kay Eric Asyado, to bala kagina. Kay Ari di sa ako na Lisa Villarreal. Doon dito hello, pareho. Grace Lira Villaruel. Villaruel. Ano Lira na action Villaruel. boy man? Ginagaano pag Lira Villaruel. Kay Grace Villaruel ko no, Charito, good muna. Dason good morning man action partners boy and Dorel watching live every day. Gatamyaw ang mother ko si Merlita hindi ko kita. Merlita ba dyan? Mark Kiamco kag Erin Kiamco from Silay. Halin ini kay Karen Kiamco. July Celestial Hungkor Hungko. Muna sa text man. Good morning Action Radio. Wala na gabaligya ang mga butika sang sige. Tanawa lang, check lang. Mga products niya, no? Sige. Good morning Action Boy and Dorel watching live from Sumag si Marlene Diaz.
Mark Joshua Obedoza. Rene Colliantes from Sipalay. Good morning, Aksyon Boy. Dito ka Sipalay. Romeo Baroba Jr. Cherry Estelera. Muna sa kayo, naging basa mo. Sa Dorel, friend mo na Oo, yes. Okay. Sige. Sakay kagawad Melchor Rumbines. Baroka Rumbines. Dira sa may Hinubaan. Good morning. Nabasa mo na Action Boy si Joy Angeli Marie. Good morning. Kay Real Gomez, ambay good morning Action Dorel. Kagwapa, galit sa imo. Kag namian ko sa inyo face mask. Gwapa sa ako, nga naka-face mask ko. Okay, naka-face mask ka. Thank you. Kag namian siya sa aton face mask ko Action Boy, ang may logo nato. Okay. Galagay ko na mo to gamiton to may kay subong ni gani. Hindi kami mayo kag ginawa, kay medyo damol-damol to siya. Damol to siya kay hindi gani odog. So nag-decide kami nga surgical mask lang man gamiton kay medyo makaginhawa pa kami, no? Pero nga ton, okay man to Action Boy. Galing kay medyo hugot sabi. Hugot pa sa pagpalangga. Yeah! Kala. Hugot na ya. Hugot na ya. Gagawin ko na itik si ano? Si JM. Doon na kilig siya. Ginaitik gidya kala. Doon na kilig. Kaya Evelyn, ipo mo sa Action Boy, mayong aga man. Kaya Simeon Abelia. Good morning Action Boy and Dorel. Yari lang kami di ka pamati sa inyo. Mahidlaw man kami nga makakita sa inyo manaya-naya nga mga guya. Wow, God bless. Kay Sila Dennis niya ara na si Vice President. Ara na siya. Very good. Kay Larcini Arnido, good morning sa Enrile family sang Hinigaran. Dorel Natex. Pag inyang isaya, Action Boy, kadamo. Sige, thank you so much, kida, mga ka-action. Kay si Ev Smart Salcedo. Kay Alan Castro, Action Boy, nabasa mo na. Good morning, Action Boy and Baby Dorel. Sana all. Baby Dorel. Maka-baby. From Riyadh naman siya, Action Boy. Salamat. Sakay Viola Baloyo Eras, good morning. Roberto Celes, watching from Incheon, Korea, sa South Korea. Yes. Lito Dayap, okay na. Jen Oseser. Bert Giraposco Caraballo, good morning sa inyo nga duwa. Mga ka-aksyon, monitor kami from Hutuda, Handumanan. Sige. Kay Julia Perwelo TV, Action Boy, good morning. Ivy Locasan, nasa may Handumanan. Nabasa mo na si MJ Makanayam, no? Wala pa. Nakayama, okay. Happy and blessed morning, Action Boy and Miss Dorel. Stay safe, Gid. Get well soon. Gid sa mangod niya. Kuno nga si Erwin Retiban. Thanks and God bless us. Kay Jasmine Albaracin, mayong aga, Action Radio. Kapamati kami subong ni Wendell. Kag Dominic from Davao. Yeah, mayong buntag, Davao. Jeff Chavez. Si Lira Villaroel, Action Boy, sa iya kuno duwa ka bata nga si Gerald ka Gracel Villaroel Clarito. Sa utod niya nga si Ralita de la Vente. Kag sa mga hinablos niya sa Santo Niño, stop tahong. Kag sa pamilya ko sa Pandanon, kag barangay Igmayaan. Hello, good morning, keep safe. And stay healthy. Love you all. Wow, so sweet. Antonio Van Sidenio, mang aga niya daw nanonood ako. Arin ako sa star sa Tagaytay. Ay, sa Tagaytay ka nagali? Sa Tagaytay na siya gali. Sige. Okay, standby kita sa aton mga balita national. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Sa detalye na sa atong mga balita nasyonal,
Ginkanselar sang Professional Regulations Commission o kung PRC ang mga gintalana nga licensure examination sa bulan sa Setyembre. Sa ginpagawa nga statement, ang iningatikang ang bangod sa padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases kag epekto man sang pandemya sa pungsod. Sunod sa PRC, ini para masiguro ang safety kag ikayong lawas sa mga PRC examinees, professional regulatory boards kag examination personnel. Ang mga nakanselar nga examination ang i-reschedule sa 2021. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga mga professor sa UP nga naghatag sa gobyerno sang failure nga grado sa COVID-19 response ang ginaabi-abi nga mag-intra sa COVID-19 Task Force. Ginpalambot ni Roque ang ini nga imbitasyon kay ana UP Diliman Chancellor Michael Tan, Joshua San Pedro sang Coalition for People's Right to Health kag Adelina de la Paz sang Health Alliance for Democracy. Sa televised briefing, ginpahayag ni Roque nga welcome ang tatlo ka experts nga mag-intra sa IATF kag iya siguraduhon nga mapadala ang imbitasyon sa iya mga kaupdanan sa UP. Si Roque ang nagtudlo sa UP Law sa 15 katuig. Suno kay Roque, nagasalig ang National IATF sa mga inputs ng UP experts, labi na ang ilang mga forecast sa COVID-19 situation. Gindepensahan sang Malacanang ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-disinfect ang face mask usar ang gasolina. Kagin pahayag nga ini lahog lang. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, dapat may buluan na sa publiko nga si Duterte ang nanamian na nga maglahog. Sa Lunes ang gabi, ginpahayag ni Duterte nga ang face mask ang pwede nga liwat nga mausar matapos yung mga disinfect, usar ang alcohol, Lysol o kung gasolina. Sunod kay Roque, intensyon sa Presidente nga proteksyonan ang publiko sa COVID-19, kasunod sang luyag sang Chief Executive nga magpanagtag sang libre nga face mask. Sunod kay Health Undersecretary Rosario Vergere, isa lang dapat ka beses ginausar ang surgical mask kag N95 mask, apang pwede naman nga labhan ang cloth mask kag ini ang pwede liwat nga usaron. Ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga wala ginatalakay ni Presidente Rodrigo Duterte ang charter change sa iyang mga cabinet members. Ini ang ginpahayag ni Nograles matapos nga nag-claim si Interior Undersecretary Jonathan Malaya nga ang charter change ang suportado sa masobra sa kalibo ka mga LGU leaders. Sunod kay Nograles, wala man gintalakay sa National IATF ang charter change. Ginpathag ni Nograles nga bilang stakeholders, mandato sang DILG nga konsiderar kay intindihon ang mga rekomendasyon sa LGUs. Una na ang ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi prioridad sa karon sa administrasyon ang pagligwat sang konstitusyon karon nga may COVID-19 pandemic. Iga-certify naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga urgent ang Bayanihan to Recover as One Bill nga maghatag sa iya sang poder nga ma-realign ang pondo para sa COVID-19 crisis ka maghatag sang ayuda sa pila ka mga sektor. Si Duterte ang natalana nga magatubang sa mga mamalidha sa mabot nga Lunes para sa ikalima nga sona. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang Bayanihan 2 ang dako nga bagay para usaron sa tuyo nga makabangon ng pungsod sa COVID-19. Dunga pa ni Roque, kumpiyansa ang gobyerno sa V-shaped recovery bagod mabakod ang ekonomiya sang pungsod. Sa idalom sang lahi, ang gobyernong napaabot nga mag-usar sang 140 bilyones pesos para sa paghatag sang ayuda sa mga sektor nga naapektuhan sang dako sang pandemya. Kag sa katapusan nga balita national, ginpasakaan sa nga DILG sang administrative complaints ang alkalde kag konsehal sa Santo Tomas, Pangasinan bangod sa pag-organize sang birthday party nagligad nga Mayo 6. Base sa statement ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo, duha ka mga kaso ang ginpasaka si Ombudsman sa alkalde kag konsehal sa nasambit nga lugar sa pagpatigan sang selebrasyon kon mass gathering nga nagalapas sa physical distancing kag curfew. Madumduman ginpakamalaot si Santo Tomas Mayor Timoteo Villar III kag iya bata nga si Councilor Dickerson Villar matapos nagpatigan sa birthday party sang ang Luzon ang yara pa sa ECQ kag ini ang nag-viral. Ang DILG ang nag-file man sa kaso administratibo bato kay Baby Dats Mangudadato, alkalde sang Buluan, Maguindanao bangod sa ginalegar na paslawan sa pagpauntat sang mass gathering sa iya banwa. Suro kay Anyo, base sa sabat sa mga natungdan sa gin-issue nga show cause orders, nakitaan sang DILG nga mayara sila sang lapses. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:41.
Ang atong mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating Stress. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang basi kulang. Okay, so good morning, Liwat Action Boy. Ikatatlo, tanin nga kung sa sapat tranche, no? Sa ato niya greeting. Third tranche. Third tranche, ato niya greetings, Action Boy. Tinagagawa ka nga po sa sap mo? Wala. Wala. Kaya wala ko galingala. Kasad. Hindi kwalipikado ang mga beautiful kung Action Boy. Ay. Yetis. Ikaw? But it doesn't mean to say nga kung laway ka makuha kasap. Ay, hindi. Pero isa sa hindi kwalipikado ang mga beautiful. Correct? Agree? Correct. Very good. Kay Action Boy, kay Wilfredo Nim, good morning, Action Radyo Bacolod. Good morning dyan sa Kanipaan, sa Zaraga family, Rodrigo and Evelyn Zaraga. Kay Rosalie Cabusilio, happy weekend po, Action Boy and Dorel. Nagamotor na ko din sa Manila, Erwin Campo. May Flores, hello, good morning, Action Radyo, watching from Hinubaan. Pa-shoutout, good morning na lang din po sa Family Flores sa Cabancalan, Barangay Kamansi. Kay Elira Villaroel, hello ko no kay Gracel Villaroel Clarito. Julie Derla, Derla Celestial Hongko, Texmana. Good morning, Action Radio. Wala nagabalig. Ay, okay, nabasa mo nagkagina, Action Boy. Darlene Diaz, good morning. Rene Colliantes, Romeo Baroba Jr., kay Esmeralda Bantiling, good morning. Kay RG Liema, Ronnie Mananghaya. Wala pa rin nabasa gina? Sinabasa mo na ba? Okay. Kay Robert Celis, Action Boy, nabasa mo naman. I'm from Korea. Anyong haseo. Di ba? Anaseo. Ganun pa rin. Ano? Ganun pa rin. Ay, kalain. Shout out ko sa family Tansinko, Talha family, and Pacheco family. From Ate Cherry Esteler na Action Boy. Correct. Kay Jeff Chavez, Action Boy, kag Dora, good morning sa inyo. Nga duwa, watching diri sa Green Energy Solutions. Energy Solutions! Inyo na. Ano to ba? Diri tabla kay kuno kay Sarifi Ronquillo. Good morning ka Action, watching from Isabela. Ronquillo family, good morning. Hambal ni Dennis, do wala may makabaton sa bonsai nga Carabao Grass House. Siyempre, sino may makuha sila sa kapigaw man ni magatag sa promo ning si Dennis, ang akong president man. Sa pamilya. Sa dali bonsai ba lang ang mga tanom ngayon, no? Pamilya Bello kag Vargas, dira sa Isabela. Larry Rico, good morning man. Cherik. Yes. Mang Aga, Carlos Federes Trunio, kag Cecilia Oleo. From Cebu City. Louis Hosmil from Vista Alegre sa Araw. Kay Barredo, Benny, Action Boy, good morning, Sir Boy, and beautiful Dorel. Thank you so much from Hong Kong. Standby na kita sa iba pa natin nga mga balita. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Batayan Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Cabatu. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, na 7:48. Kag sa ato naman nga balita international, liwat nga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 si Brazilian President Jair Bolsonaro. Ini mismo ang ginkumpirma sa iya nga kampo. Una nga nagpositibo si Bolsonaro sa Hunyo, tubtob sa ini ang nag-ayo na kag nagbalik trabaho. Madumduman nga ginakaw sini nga makapila ka beses na nga nag-inom sang hydroxychloroquine, isa ka bulong sa malaria nga sunod sa iya amo nakabulig sa iya sa pag-recover sa COVID-19. Sa pinakauling nga record, ang Brazil ang mayara na sa masobra 2.2 milyones ka mga COVID-19 cases, samtang masobra 82 mil naman ang nagkalamatay. Samtang sa balita sa patag sa pagnegosyo, may mga pagbago sa boardroom sa Philippine Airlines sa gulpi nga pagwa na sa mga kabataan sa Michael Tan kag Vivian Tan, mga kabataan sang bilyonaryo kag tag-iya sampal nga si Lucio Tan. Ang ini nga pagbago nahimo samtang ang PAL upod sa iban pang global aviation sector nagapangatubang sang tuman nga pagpanghangkat bangod sa coronavirus pandemic. Pinaagi sa industry group nga Air Carriers Association of the Philippines, ang pala ng pangayo karon sa bulig sa gobyerno paagi sa emergency long-term loans kag credit guarantees agud nga ila sini nga malampuasan ang impact sa pandemic sa aviation industry. Sa aton sini nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may ara kan baylo nga 49 pesos kag 51 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 73 centimos, kag Hong Kong dollar 6 pesos kag 34 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, kilala mo ang Pinay model nga si Kelsey Merritt? Wala mo siya nakilala. Ipakilala ta ka sa iya. Action, JM, ipakita ang picture. Si Will Madas. Go, tsaba ko. Si Will Madas, hindi nakilala ko. Ay, hala. Oh, of course, kilala gina si Wilma. Does not. Does not. Diba? Doesn't. Kay man action boy. Good. Yes, tahum. Kakasana, Joy, kakasana. Tahom sa wala. Oo. So, mo na siya action boy. Gin-share niya, kay ikaduha, ginkuha siya liwat action boy. Nga covers, ang sikat ni siya nga, action boy, magazine. nga, sports magazine. Hindi niya daw, sports magazine, gin siya ya. Sports Illustrated swimsuit issue, action boy. Sikat na So, siya. mo na siya, hindi siya daw ka-happy. Happy, gid siya. Ikaw man, be. Siyempre, datis. Sino hindi ma-happy sa mo na, no? Pero, ng action boy, ng blaka nami lang blaka syempre Pinay siya mong naka-intra naman siya action boy Victoria's Secret na siya man nasa Victoria's man? Hindi sa mga na siya action boy Victoria's Secret na siya Victoria Angel sa tawag sa ila ang mga garampa-rampa na bala nga mga tahum nga mga tinuga congratulations Kelsey. Balita sa sports. Kakas na sa NBA na proyekto sa training center sa Xinjiang region pagkatapos sang pila ka mga komento nga ginatubang nila bangod sa pagtratar nila sa mga minorities. Sa sulatin pagkuha ni Senator Marcia Blackburn, pila ka milyon ka dolyar ang ilang kapirdihan nga sang hindi na pag-air sang Chinese broadcasters sa ilang mga hampang sa tunakaligay nga tuig. Ginkaakig sang China ang pahayag sang opisyal sang Houston Rockets nga nagasuporta sa mga Hong Kong nga nagaprotesta. Permado naman ni NBA Deputy Commissioner Mark Tahum ang mga sulat. Agin pahayag nila nga wala na sila sang labot pa sa Xinjiang Basketball Academy. Balita Espesyal! Alright!
Energy! Action boy, kag sa atin yung mga ka-action. Happy Friday! Happy Friday! Thanks God, it's Friday. Diba? So tomorrow, weekend na naman, Action boy, of course. Buwas siya, thanks God. It's Saturday, of course. Every diba? day we should thank God. Of course. Hindi lang Friday. Yes, hindi lang. Every day, Action boy. Correct. Ang ato niya balita special, pwede pa? Huwag Isang na. kadali Hanot lang. lang. Kaya pila na giniya kadlaw, Action boy. Hindi ko na gidya magwantay. Hanot lang, hanot. So, ang atong balita special, ari mga tips kung paano ma-enjoy ang pag-edad, bala. Especially sa mga mga presamon? para sa inyo, Action boy. Para ni sa inyo, actually. Hindi pa kami adulting stage pa lang kami. Okay. Sige, okay, acceptable. Di na papadugayon, kaya dali na gani, diba? So, una, Action boy, dapat imo kanong halungan ng imo mga assets. So, hindi lamang kwarta, ha? Pag siling asset, kwarta dayon. Hindi. Ang imo nga, Action boy, imo ikayong lawas. Imo dira nga pamilya. Sa palibot mo, Action boy. Dapat halungan mo na siya, Action boy. Kaya para nami kung ang imo nga pag-edad. Ga-enjoy kaya, Action boy. Ang mga assets mo, mga friends mo. Oo, na mo na. Kaya mo na sila makumpanyar sa imo kung kaso pro kaso. Mas magpayag ang pertis mo kabuot. Wala ka gadya sa kontra. Kalinsa muna. Diba? Oo. Sama na siya. And the next, Action boy, mangin aktibo ka, Action boy. Like sa imo pag-exercise, mag-yu-gi-oh ka man na Action boy, hindi atong nag-edad ka. Hindi na kuya, mag-amusin na ka, nag-edad na kuya. Ma-crack na ng tulaan, kuya. Makrak na grabe, no? Grabe ka gabok sa tulaan mo, ba? Oo. Sa may mga edad na, ganda na sang giyon, di laki. Oo. May mga mo na. So, mo na kayo mintras hubin pa. Nang maamat-amat exercise, Action boy. Yes, to doing. Para pagabot sa imo kung gaedad kang gaedad, hindi ka bala mabudlayan. Sang hubin ka pa na, dagan ka pa na mo, jogging, subong niya, brisk walking ka na lang. Iba na rin, hindi na brisk walking. Basta makawalk lang sila. Makawalk na lang gid, tikang-tikang na lang gid. So, next, Action boy, mag-intra ka man sa mga group support bala, Action boy. Maayo man na diba, Action boy? Siyempre, makahalubilo ka bala. Pero hindi lang nga naisubong nga may pandemic. Ito kabudlan, makihalubilo, subong. So, imoon mo, pwede man na online. Kung kabalo kaya magamit online. And for sure, may mga idea naman natin. Ano siya kang mga gaedad, tipon-tipon mo na sila mo. Tapos kung istorya na sila. Tapos yung istorya na nila, masakit. Ay, hala. Dapat hindi balatian ang ginastoryahan, Action boy. Sa una, mga ka-alumni home coming na, mga siling ka, pag kita na yun na pambiro pa lang, bago pa lang, ay, hindi ka gubra, nung kwan mo, ako na, gubra mo, subong niya, magkinlit anay na subong mo ni nga edad, Yati, anong balatian? Balatian mo gusto. Mangkutot, mga taas, sugar, may mga taas. Sugar, hindi ko na pwede. Kaya mo na. Sige. Ate, sige, mo na lang, Action boy. Last na lang, mangin kalmado ka sa tanan nga bagay. Correct. Especially kung nagka-edad ka na, para hindi ka Cool. Okay, meron iba niya, mo, gulpi ka pangakig. Di ka tilipungan, patel. Gulpi lang, tingkaya ka na, wala pilas. Tumba, wala pilas. So, mo na siya. At least, bala may idea, Action boy, para kung mag-edad, nagidman ko, medyo layo-layo pa man to. Layo pa. Pero at least may idea na ko. Hindi ko na sigurado, ganun makalambot ka pa sina. Ala, grabe. Kalai. Hello lang ko kay Tito Boy from Alex and Gab. Kadamo si mo yung nablos, no? Oo, damo niya. Nainggit man mga kabataan ni Jayka. Jelimar Hordan. Tamyaw ko ang taga Isabela. Ang taga Barangay Yubo, bala. Ginatamyaw na ako ng taga Barangay Yubo sa La Carlota. Okay? Sige, pasensya sa hindi tayo maabtan, ha? Correct. Kaya kulang kita sa time. Thank you so much, mga ka-action. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon